Posible nga magapatubang man sang reklamo kon kaso ang eskwelahan sa Tacloban City na hanungod sa nagluntad nga shooting incident sang Hunyo 22 sa din patay ang tatlo ka mga estudyante samtang pilaso naman ang iban bangod sa pagpanglutang sang duha ka menor de edad nga suspect. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Tiffany Marie Somes, isa ka bombo abogado, iyagin pahayag nga kung makitaan sa investigasyon nga mayara sang pagpabayang eskwelahan sa ilang security measures nga naging rason sa pagsulod sang kabataan nga armado sa mga armas, magapangtubang man ini sang nagakaigo nga reklamo kon civil cases. Sunod sa iya, importante nga magpabiling nga hilway sa kung anuman nga sa isang katalagman ng mga bulutuan sa subong nga madamo ang mga insidente nga nagaluntad mismo sa sulod sa mga eskwelahan. Ginsiling man ni Somes nga mas maayo man nga mayara sa maidid nga investigasyon na hanungod sa insidente agud may baluan kung sino pa mayara sang salabton. Kung tan-awon naton sa aton nga civil code, sa new civil code naton, schools can also be possibly held liable nga ang schools naton they have a legal duty to exercise reasonable supervision sa aton mga kabataan. So if may ara sang kapabayaan, negligence among others sa eskwelahan, they may also be civilly liable, no? Depende sa natabo na nga hitabo kag depende sa investigasyon. PK generally, the school may be held liable civilly based sa aton nga new civil code kag sa aton nga jurisprudence because the school has the duty to ensure that the environment is safe and secure for children.